Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:08 na. Maing aga kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa ngalan sa regular nga anchorman, Action Art Tayhupon ini sa Action Brian Morden. Talos nga magpangalagad sa inyo Tub las 9:30 sining adlaw sang Martes. Yari na kita sa Marso 15, 2022. Aksyon Hotline. Bukas na aton sa inyo Facebook page pagya sa actionradiobacolod.com.ph, sa web naton YouTube Plus ang Twitter account mga kaksyon. Ang aton sa inyo text hotline sa 0963-7570874 para sa inyo sining nga mga mensahe. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ano ba lang mga balita nga dapat naton tutukan sa aton sining nga pagpangalagad? Aksyon Hotline. Nokpo mga kaksyon, wala sang may na monitor nga balagya kon baligyaanay sa mga armas luthang iligal siring nagahilapit iya nga May 9, 2022 nga eleksyon. Aksyon Hotline. Basaway lakmok balo sa sekreto da. Promayo ini nga balita, at least ang Nokpo mismo amo iya ang nagpalayag sining tawhay sa sining nga mga sitwasyon. Aksyon Hotline. Samtang ang NPC nagpapanaog sang mando nga dapat suportahan si Vice Presidential aspirant magkaksyon na Tito Soto sa tanan nga mga NPC members diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Presyo sang gatong nag-arangka na subong nga adlaw mga kaksyon sa pagtaas sang 13 pesos 8 kag 10 sa kerosene. Ang 8 mo ng gasolina ya so kumusta may nagapatughong pa? Kahapon to porte ka dinaguso sa mga salakyan nga makapa full tank sila mo. Tikon way ka be full tank karon ti kaluluoy kagid kon bagang imo nga budget kada semana amo lang ni ti next week pang budget mo ti wawaw kagid sa grabe kataas nga presyo subong sang gatong. Aksyon Hotline. Councilor Baribar lantawon ang ginaligar temprano nga pagpanira sa mga gasolinahan diri kahapon sa Bacolod. Hoy, dong may ara na bala memorandum ang DTI nga di ka pwede manira unless kon ara sang may emergency abi. May ara sa mga dako nga rason. Ti anong rason nila? Aksyon Hotline. Dibla, kung nag-ubos na gid man stocks nila, ti pwede man lang sila kambal na nga ti aryo. Amo na ning presyo namon subong kay way na kami stocks nga daan bag-o na ni. Pero nga nagpinanira ni sila, ubos ang stocks o kung gintaguan ang stocks para dugang ginansya. Aksyon Hotline. Alert level 0 mga kaksyon sa pila ka lugar sa pungsod ginatun-an karon sang gobyerno. Aksyon Hotline. Payo man na, para at least makagios-gios na gid kita. In fact, dito sa iban nga pungsod, ang France subong, ang mga open space nga mga lugar or areas nila dito, why na nagasuksok sang face mask ang pila ka pumuluyo, no? Kuha na sila, open na sila katama. Pero kung ara ka sa indoor, kag madamo sang tawo, obligado kagid nga magsuksok sang face mask mo. Dito sa France na ha, hindi sa Pilipinas. Aksyon Hotline. Sige, amo ng mga bulo balita makaksyon nga dapat naton tutukan kag ang viral subong gihapon ni nga pagpalayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga ang gusto ya nga dason nga presidente mabulo sa iya abogado. Aksyon Hotline. Ti lang tawon ta kung sinong ginapatumuran niya sini kay duha ka mga abogado subong ang nagapapili bilang presidente sang Pilipinas. Aksyon Hotline. Nga aayhan, sige, kung si Kwan pa, kung si kilala ko pa tos dalom ho, sa bisan sin Olanda, importante may unod ang bugasan ta. Aksyon Hotline. At sa pagpaninguha niya sang tawo, sa pagpaninguha sang tawo,
kung paano mo mabutangan ka bugas ang imo siniga puloy-an mga kaksyon. Diri sa Bacolod daw 0 kay subong adlaw, no? Diri sa Bacolod project tani karon kay kahapon anom subong ang real time daw wala na kaso. At kabay pa mangintayuyon ini sa palaabuton pag ang big time nga balita subong, ang big time mapagpasaka sang presyo sang gatong mga kaksyon, no? And nag-umpisa kay dalas sa 12:01 sang aga ang tanan nga mga presyohan sang gasolinahan plano pa allegedly nga mga gasolinahan nagpatuman sang ginaduso nga 13 pesos kundi gintunga lang nila daw may ara sang nationwide ini. Hindi ko lang pag-mention ang gasoline station pero ang ginpapasaka nila Action Oliver 50% lang. Paano inaman? Ako mismo galibog ako na una mo, no? Kay dapat kung si Action Eden pa kay na kung inang baligyaan abi tupad-tupad kamuda kung anong presyo sa piyak, amo man ang dapat sa piyak. Kay ti dapat inang tawag naton hindi bla mag linainay ang buot. Tinga na kaya sa isa ka gasoline station nga magpanubo sang iya sining nga pagpasaka 50%. Now, ang epekto sini sa pagsaka subong makaksyon sining nasambit iyang gatong didto sa Metro Manila nag-untat biyahe na. Pero hindi untat biyahe nga nagrally sila kundi nag-ululuntat na sang biyahe bangod sa kataason sa presyo sang gatong nga kon magpauli sila halin sa biyahe nila wala naman sila may dalon pa para sa ila sining nga pamilya. So ang ginahimo nila makaksyon nagngita sila sang inisyatibo nga trabaho agod nga maka-income sila. Ti kadamo na subong sa mga driver dito sa Metro Manila sa Cebu kag we don't know diri sa Bacolod. Wala lang kita sang ideya kung nag-ululuntat biyaheng iban, check daton karon patrol. Kay kadako gin man sa rason tuod nga mag-untat biyahe ka mo. Imagine mo kung ang imo sining nga tughong sa nagligad tag 600 lang. Subong sumaka siya abi sa 1,000. Tapos may ara ka pa sang balayran sa Arkila. Ang income mo ninit kay una-una wala sang klase subong. No? Ikaduha mga kaksyon, ang mga opisina ang iban work from home pa. So ang imo sini nga pasahero nga gina-expectar tuman gid kajutay. So kadako gid sang diferensya kag problemado gid subong ang aton sini di pasahero nga mga salakyan. Ang Pilipinas mga kaksyon, ang gobyerno ta duso ang iban nga kon pwede isuspender anay ang excise tax sang gatong. Pero ang aton sini nga DBM nag-explikar sang nagligad gila na mention ko na sinyo nga once isuspender ta ining gatong 117 billion pesos ang posible madula nga koleksyon sang gobyerno mga kaksyon. Suno diri sa DBM, imbes nga magsuspender kita sang excise tax, kita na lang niya mahatag sang subsidy, ang gobyerno na lang mahatag subsidy sa mga di pampasahiro nga mga salakyan. Kay makagasto lang kita 2 to 5 billion pesos. Kung damo pang kuluoton nila, damo pataya pundo mabilin. Damo naming sitwasyon. Pero, we don't know kung na tunan sang gobyerno nga ang nagapatughong hindi malang tanan di pampasahiro nga masalakyan. How about iya ang mga pribado nga mga utod ta nga may mga salakyan nga budget mana ang ila sini nga ginapatughong. Mas damo maybe pribado siguro sang sa pampubliko.
Ti ginluwas lang iya sang gobyerno ang pampubliko kay sila ni nagapaningkamot sa matagadlaw nga tanan nga nagabiyahe. Pero may ara iya sa may mga salakyan nga wala man gid sang dako nga kapasidad nga pakapatughong sa amo sina kamahal sining nasambit nga gatong. Action Hotline. Mali man na yan sa mga public officials naton. Kaya libre man isliya tanan, salakyan, tughong, kag iban pa ikarga, malana na sila yang nga income. Action Hotline. So may ara sang pag-review sining OL deregulation law. Pero hasta subong daw linong. Bisa na mga kandidato ta sa national nga level, hindi ka kabati na gamuno kung anong sitwasyon ta sining pagsaka sang presyo sang gatong humalin nga nag-umpisa sila sa pagpangampanya. Action Hotline. Diretabi Action Oliver, liyog ta ka attorney Archie Baribar. Ayo onta kung ano bi ang explanation sining pagpasaka kagang pag-suspend anong matabo sa aton pila ka adlaw. Ha? Bilang Committee on Energy diri sa Bacolod mga kaksyon, sigurado ko tanlas ni kagdamo may nahibalan si Attorney Archie Baribar sa aton sini nga sitwasyon subong. Plus pagid nga daw may natukiban siya sa mga gasoline stations nga may ara sang tugho nga kulang-kulang. Action Hotline. Kag kon imbestigahan ining pagpanira kahapon temprano pa sang iban nga mga police station, gasolinahan diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon. We have on the line mga kaksyon, Councilor Attorney Archie Baribar. Online sa hotline. Online sa hotline. Attorney Baribar, good morning. Welcome to Action Radio Bacolod. Yes, maing aga, Action Radio, maing aga sa kay Action Brian, kung nga tagpalamati. Good morning, everyone. Yes, salamat gid sir. Pasensya sa disturbo sir. Grabe subong nga adlaw. I am pretty sure kita mo ng presyo sang gasolinahan. Anong mahambal mo sir? Knock out ng Pilipinas. Inapangayo ni sang aton nga mga leader nga maribok ang aton nga pumuluyo. Oh, grabe to no. 84.70 plus ang gasolina kag diesel. Attorney, if in case giman according sa DBM, kung mag-suspend kita sang koleksyon sining excise tax, 117 billion pesos ang madula nga koleksyon. Instead of that, himuon na lang ang mag-subsidy kita sa mapampubliko nga mga salakyan. Pero, attorney, sa imo sining paglanto bilang Committee on Energy, sigurado ko grabing pagtuon nyo sini. Pabor ka sa suspension or isubsidy ta na lang gid hasta san-o ang subsidiya naton kag gasaka ang presyo? Yes, no. This is very sensitive, no. May mga bagay nga huwag nahibaluan sa inyo committee chair, sa Committee on Energy sa bahin sini, no. Aha. So it is not daw kabudlay sa aton mag-conclude it sa gilayon sa isa ka course of action. Aha. But the thing is, we will have to make it very clear that this is not doing us any good, no. This is not doing us any good. In fact, it is, I could liken it nga ginalubong nato ng aton pumuluyo. Ano ang aton nga, mga options sabi, no? I would like to carry the options ang inhimo sang present sang Makabayan Group, Aha. no? Nga biilan taon anay ang excise tax tagaan sang subsidy inang iban pa, no? So ang ako niya nga sense is let us do this in a manner that will not create further confusion, trouble and problems, no? Kung kinanglanon naton at a short period nga tulaon na yung excise tax, parang kay man kinanglanon naton ang ginatawag nga immediate impact, no? Pero kung hindi man pwede nga pangmientras nga dulaon na gid naton, then we also consider that. Ang ako niya nga sense is subong we need action nga immediate ang impact niya because we cannot afford this kind of situation, no. Hindi nyo ni mahimo nga balibad nga ang gira dito sa Ukraine. Kaya ang supply sang oil ara magyapon the same man steady man way man nagtubo. Aha. Kag hindi man lang Ukraine tong ginakuan ta may iban mga pungsod na may oo.
Yes, may ko nag-contact sila Aha. or why na sila nagbaligya sa aton. Dito siguro makahambal kita nga we are under sa mercy sang law of supply and demand. Aha. But subong hindi ni law and supply and demand kung ako niya law of kwan ini of inang grid bla grid na ini hindi na ini law of avarice ini hindi ni kay kung ano. So my sense is but of course we will try to take action na maklarify ini sa aton pumuluyo kaga makuananjed na positive action sang sanggunian. Siguro we will look at the situation nga may immediate short term suspension sang excise tax no until nga man kung naigo ka na sang isa ka lephok atras ka na hindi ka na mo obra sulong. Di obra kita ya kasulong nga sulong hinay-hinaya mananay no. So we will try to consider that no. Kag encourage our national officials to take immediate action. Okay, at least nabatian naton kay ang sa nasyonal kung pamatian mo labi na gid ang naga-budget sang pungsod Pilipinas ti amo nang ila sini nga pananawan siya mas maayo nga mag-subsidy kita sang tag 2, 3 to 5 billion pesos sa mga driver naton sang sa matulaan kita koleksyon sa amo na kadako abi tigaling kay ginaklaro man to nga hindi man niya suspension forever kundi for the meantime Yes. mga attorney oo. That is right. Oo. So, kaluluoy gid sa Bacolod Subong, we don't know kung may nag-ululuntat na biyahe attorney kay dito sa Manila Subong damo gid. Kaya hindi nang ikinanglan nga mag-call sang transport strike mag-add sa amon ni klaseng sitwasyon nga tamang kataas ang gasolina, tamang kanubo sang sukot. Maano ang aton nga mga divers? Hindi na, this is not something that we can immediately and fully address, no? Kay national malady ining natabo sa aton. Attorney, first time ini sa istorya sang Pilipinas nga naglambot kita sini kag ang pinaka kwan pagidiriho kululbaan kay next week basi maglambot na gid siya 90 to 100 plus. First time ini sa istorya. Ang ako na ibalan, ang pinakataas natin sa una was mga 67. Okay. No? Sa crudo. But beyond that, hindi ko na ma-recall, no? This is the first time that we breached the 80 pesos mark. Going back, Attorney Gamay, sa mention mo kay ina nga daw hindi ka man magpati nga Ukraine ang may mga rason sinikiti, may mga crudo man sa iban nga pungsod. Ano paglantaw mo, Attorney? May mga hoarding kita, may mga sa likod sini, ginagamit for election? Ano nga sitwasyon, Attorney? Ang hoarding siguro hindi pa niya for purposes of election. Ang hoarding niya for purposes of higher profit. No? Grabe, no? Higher profit. Kaya kung ikaw bakal ka malang in advance, why ka man niya naganansya sina? In fact, binapanubo mo lang ang imukos si Mrs. Baribar kay bakal sang crudo nga isa ka galon para nga ibili niya sa iya nga truck. Hindi ka bakal. Kay ginuuntat ginsira na kuno sang gasolinahan ng ilang pag-distribute. So hindi man na iya for profit, that is for your consumption. for to make sure that your cost of production is manageable. No? Subong niya kung mag-amusin paano mo na i-manage ang imong negosyo? Kay dako pa ang imong gastos ang sa imo kitaon. Ari, Attorney, kay na kwan kibot kami, kagabi na batian ko nationwide, nga may isa ka gasoline station nga hindi ya mag-implementar sang fully 100% nga amoni for example 13 pesos abi. In fact, may duha ka gasoline station branch sila diri sa Bacolod. Ilawag ko na lang ining daw Petrogas ini sila. Nga 50% lang ang ginpapatong nila, Attorney, subong aga. Ano ni siya nga situation? Man okay lang na, Attorney? Hindi sila palarios? Ang ako niya nga lantaw is they are not violating the law. In fact, kung ihatag nilang ilang gasolina sa general public na wala sila hindi sila magsukot, why man na violation? Okay. No?
So kung sila yan, nagbubu lang sila yan kay basi kung guro na daw sila mismo ga malipong kung makita nila nga porte na ginailanganan siya pero wala naman siyang mabakal sa ila. No? So at the end of the day, one disadvantage will cancel out the other advantage. So what's the use, no? So these are people nga we have to loud. We have to loud. Kaya may kung maski nang istorya is corporate entity ni sila. Amo lang ni sila ang corporate entity nga may heart. Kaya ang laban niya nga corporate entity no heart na yan. Matingala lang kita nga makuha man lang gali nga magpasaka kita 6 pesos lang nga himong tagid 13 kay isa man lang ka supplier. That is correct. So isa man ka rason. Kahapon attorney diriya sa Bacolod nga case na gid mismo, may mga gasolinahan nga taglas 3 ang hapon nagpinanira na without justification or explanation to the customer kun nga attorney anong pwede mabulig sang imo di nga opisina? Yes, we will look into that because apparently they have violated a national law, no? Sa aton nga DTI. Kaya man hindi na pwede nga magpinagusto lang ang isa ka business with public interest. May public interest ni ang kuan mo highly regulated ini ang aton nga oil industry, no? Kaya kung istoryahon pa kung tanan sila magsira, the economic sabotage. Disgrasya gid, economic sabotage, no? So along that line, we should look into their kind of their level of social responsibility na ang mapagusto lang sila i-apri, mapagusto man sira-sira. Thank you, attorney. We will take action along that line. Mayo gid na attorney, no? At least ang publiko makahibalo man sa amo sa nga situation, tsak totod kung magdululungan sila sira din ta mabakal gasolina sa construction supply. Oo. Kasi luyag nila nga mag-province of China na lang ta. Parang why na? Kabudlay sa situation. Kaya mo na ini nga sitwasyon action Brian. So pareho lang nga ginahambal sa aton gobyerno nga revolusyon na lang kamuda kay hindi na kamo mabuhi. Purtino nga obra ni ato, no? So kabay pa maaksyonan tagit ini mabuligan ini attorney. May reports pa gid in fact coming from you ining mga kulang-kulang tughong sang gasolina ini attorney. Ano na siya man? Yes, that is true, no? Inang for a long time naghimo na kita sa ordinansa sinakin that is an perennial problem sa aton nga mga gas station, no? Hindi ni nila ma-zero gate pero may ara nga ang ilang nga pag-distribute tabi nga ang 1 liter gate pero may ara yang nga ginahungod gate, no? So ang ina siya nga bagay na address na naton sa nagligad nga daw na 20 nano to 12 nga may ordinansa nga ginhimo si Consial Baribar also as chair sa Committee on Energy bahin sa pag-calibrate sa ning aton nga mga pumping station ang makalibrate sila ang aton nga City Treasurer's Office, no? I don't know kung may personnel gikita dira nga organic gid nga mula nang iyang obra, but I know nga obra ni sila along that line. Siguro hindi gid nila matatapan. But this is an occasion nga nagtuhaw naman ang ini nga problema, ini nga issue sa bahin sang kulang-kulang nga paghatag sang ginabakal, no? Again, this is an issue nga ining kuan ini mo nang kung sa Consumer Act dako ini nga violation, no? So nagpropose kita sa nagligad nga semana sa pangud kay may mga abyan man kita sa media industry nga sila gid personal naka-experience. So karon why ito madala kito kadamo sa amon sang items subong nga semana this coming Thursday isa ina sa mga agenda nga ipasulod ni nga i-take up sang sanggunian pa nun. So kulang sinigli implementation man lang sige-sige abi attorney, no? Implementation. Yes. So kabay pa nga matigayon ina kay basi biktima man kitabla sang amo sila nga kulang isa ka litro. We do not know, no? We do not know, but better to be assured. Kay ti dira ya machine nang gadala dira malita man niya kay makit-an tala ng numero nga amo ning kalitro, amo ning cash mo, duway naman lang ti ideya sina. Anyways, goods gina attorney. Attorney, wala hinon ko na lang ni
Dumayara ka to sang gusto pa imbestigahan kay Councilor John Gamboa. Ano na to attorney update sa to? That will be taken up also sa among session sa Thursday, no? This is the first time that we have a member of the August body who are making rabid statements not only in one radio station, not only in the social media, but in other media outlets. I don't know if this can be a measure of his political maturity. I hope it is not. No, I hope it is not. But this is a very dangerous precedent. If there is any issue within the Sangguniang Panlunsod, that should be resolved within the Sangguniang Panlunsod, if only to maintain the integrity of that August body. Otherwise, pwede natin galiin niyang ginatawag lang nga guyur-guyuron ang Sangguniang Panlunsod sa Lamawan kagid ko istoryahan para lang nga magsikat ka, no? Kay man porte ang timbuok dayon sang mga exposure pareho sini because people are curious about negative things. But I hope that ma-resolve ini dayon kag makita ini kay man kabudlay mag-ubra pa kahambal nga ang istoryahan ay bala isa lang ka-side ang imo na batian, no? Kung ugali na naya sang among nga konsihal nga hindi siya mamati sang side sang iban at di siya maghambal, ihatag na sa iya. Pero kabay pa nga hindi siya mag-vice mayor kung amo nang lakat sang iya nga pagpalaka. Or kabay pa nga ibutang ko sa positive nga kung mag-vice mayor siya gani hindi yan na pagamuhon ng iya nga mga konsihal nga hindi magpati sa iya. Kabay pa no nga matayo yon ang integridad sang konseho da. Tsakto mo na internal problem is for internal solution attorney no. Correct. Sige. Attorney, salamat sa mga serbisyo. Mayang aga. God bless, attorney. Salamat, Jade. More power sa imong programa, Action Brian, kag more power sa aton nga istasyon. Salamat sa aton nga tagpalamati. Action Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. Action Hotline. Salamat, attorney Archie Baribar, mga kaksyon. Ti man, kundi nagkalaukatan pa ining pagpanira temprano kahapon nga adlaw, subject for investigation kamoy check kamo dira sa opisina sang Committee on Energy diri sa syudad sa Bacolod, mga kaksyon. May nakit-an siya dayon nga paglapas sa layiho. Pating calibration ni Galiho do na dula amo ning cookies abla sa Bacolod kag iban pa nga lokalidad. May mga ordinansa kita nga mga importante nga wala na implementar sang maayo gid ti kuana na yan na iya hampang sang chief executive, mga kaksyon. Kay tingaton sini nga konsehales nakahimo na sang ordinansa nga mapuslanon ang pag-implementar na lang. Sige, amo na ang sitwasyon ta sining pagpasaka sang presyo sang gatong subong. May mga pamahog pa dason semana nga magsaka pagid ba. Ti kun si aksyon na ni kiraw pa kay na siya nga ginstagard pa nila 13 pesos. Himuon na lang natani 50 para isa ka ula bla. Husto man no? Itingba na lang nabi dason si mana abi pasakain nyo nabi 30 pesos or 50 da para magtupa sa 120 da. Kag dira na lang kamo asta. Asta nga daw masadyahan gid kamo sang presyo. Kay may mga reports ganing way man taga kuha ya krudo to sa Russia. Way man taga kuha krudo kun sa dinto nga mga ginamo kay sa liban mata nga pungso daga pa-supply. Tinga daw ginaduso ta gini si Ukraine kag ang Russia iya nga rason sining pagsaka sang presyo sang gatong daw ka subo man. Pagbalik naton, kumustahon tani sa Congress. Kumusta na ni ang pag-review? Kumusta na ni ang pag-review sang oil deregulation law? Kag kumusta na ni ang ginaduso nga suspensyon? Galakat nila sa Congress o kon adjourn sila subong no? Pero may mga special session ayhan do 15 tong ginaayo kahapon way lang ko naka-open pero check tani karon, mga kaksyon, sa aton nga pagpangalagan. Action Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. May aga kay Madam Ana Sinoro, Rochelle Fulgencio Susana sa DSB, Elizabeth Gamala Araman,
God bless and more power. Christine Binies Villalubos, Raman si Hil Javier, nagamonitor sa Makati, Metro Manila. Lito Dayap, Mariano Mejika, salamat nagredos ang polusyon. Ronnie Hintiliso, good morning, Subray Pamati, kami imo diri sa Isabela. Salamat. Si Babi si Gio. Hindi ko ni magbasa. Ano ni siya? Kalawig. Daso na. Basahon ta na. Okay. Sige Do kalawig na siyang comment mo. Hindi ko na mabasa. Useless lang na. Merly Gonzaga Araman, Inday Blaza, Riaglo or Nalde Mijay sa Hong Kong. God bless good sa imo. Limwell Ma. Good morning, Action Brian. Nga taas pa ang diesel sa gasolina. 10 pesos na sila. Diferensya subong taas pa ang diesel. Gani. Mando nakakilibot gani. Si Richie Toribio sa La Castillana. Rahman sa Talaptap, Barangay Talaptap. Jeneline Bandoha. God bless you watching from Quezon City. Zonsaida Hinohales, Araman. Action Brian, Baldagin ni Badjita, balik tas bike. Virgil Pinda, nagamonitor man sa Celine Homes. God bless. Hil Javier, Action Brian, wala man ta sa ang Pilipinas gabakal petroleum product sa Russia. Sa Saudi man kita gabakal nga pataasan nila ang price. May reason sila basi hinakot na siyang Ukraine to ay na bilin, kimi-kimi na lang di sa aton pero layo gyapon kung nubo jutay ang demand, ang source mo basulon mo ya ang kwan. Basulon mo niya. Hindi nagmahal ang presyo ko na wala man gagira sa iban nga pungsod, mahal gasolina kada semana gasaka husto gid. Si Michael Singgo Lamayen. Good morning, Action Brian. Watching live this sa Barangay Alice. Stay safe at God bless always. Vanessa Mayo, happy birthday. Philip Alonsagay, Diding Alohamiento and family naga-monitor. Colonel Gael, may buntag dira sir, may aga gid sir naga-monitor ba. Thank you gid sir sa pag-monitor. Balikan ta kamo dugay-dugaya with our resource person from National, kabay pamalabot na siya. Las 8:40. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment,
dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll para malikawan ang sunog nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka mangyubahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection na makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Bangon! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lahat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sang tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong na maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kagayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sing listahan sa mga kandidato kag maghimo sing listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante.
Magdesisyon kuno para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, corruption, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka mangyubahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato. Palayag. Halin kay 5696. Good morning, Action Bray. Grabe ang init aga pa. Ga sinaka na tanan sweldo namon sa Campo 200 gihapon. Tani sakaan man kay kamahal na tanan pasaka iman. Boss, hindi ko na ni pagluwagon kay basi maglain ni karumbot ya. Amoning kaluluoy pagidho. Okay, kabalo ka kung mag-epekto ining saka sang gatong. Kundi magmahal ang merkado ta. Ang sweldo gihapon sa mga uto das kampo mangyapon. Evening Sumbray, dapat kita or tanan na commuter may subsidy No, kay may ara gani operator kita pa pamasahe wala amo na nagaabuso ang mga tawo nga nalisdan. Jomar niya. Kita mo lang na. Sakto gina ining sulo subsidy nila ni kung isa daw ka kaladlawan ini mo. Kaya ang ginahuna-una sa gobyerno, ang pampubliko lang ang mga driver naton, mga motor riders naton lang ang mga delivery na bla, ang mga taxi, tricycle, mga muna na ginahuna-huna nila, about ang iban dira. Oo, ipikto ini isang tanan, gakaon man ta, nga hindi pampubliko ginadrive ta. Doon muna, ang saka sa sweldo, subong makaksyon, ginaduso gid ini, no? Kay dito iya sa Metro Manila, ang pinakasweldo subong sa matag adlaw nga tanan ara sa 537, no? So ginaduso subong dungagan 470 himuon nga 1,000 masubra. Si House Deputy Speaker bagong henerasyon party list makaksyon Bernadette Herrera nagapalayag nga ginasuportahan niya ang naduso man ni Labor Secretary Silvestre Bello sa mga Regional Wage Board nga dapat i-expedite the review sa minimum wages mga kaksyon diri sa aton sa mga regional. Diri sa aton ang ginaayo to interview ko gabi kay Sir Wen, kuan man to 95 to 100 pesos man gani mo. Te may hambal pa na gani kung di ko bagsala daw si presidential aspirant Kaloy de Guzman, Leo D gali ano. Siya tingala kita nga hindi iya palarihas ang sweldo sang tao nationwide. Nga ang diriya sobra 500 sa Metro Manila while dito sa mga regional ara lang niya sa mga 300. No, damo na abi. Nga ang tax nga ginakolekta sa aton palarihos man lang. Kag ang presyo sang balaklon mas mahal pa sa mga probinsya gani kay inablang ginatawag naton nga ginbiyahe panipadulong to pagkatapos brato tong sweldo nila nubo sa aton di. Oo, dibatihan man na kung nga amo sila. Actually may competition na sila gina-calcular man na nila tanan-tanan
kon nga amo ina ang implementation diri sa aton sa pungsod Pilipinas. Try naton lang buton busy way sa gasabat. Sige basi isako siguro no. Riktahon kong patrol focus na subong makaksyon sa saka sang presyo sang gatong kay sure kong ibandira way pagid ideya kon pila na gid ang pinakapresyo umpisa kay na 1201 sa diri sa Bacolod mga kaksyon. Pag-intindi ko, lampas na sa 70 mo, no? Lampas na sa 70 ang presyo sang gatong. Check nato labing patrol with Action Eden Aboso. Patrol reports. Action Eden, kumusta? Okay pa man? 83. Gaululubo ka na ho. Saka lang ni sa gatong, hindi ni TV ya. Sino man niya hindi magululubo Action Bryman? Oo. Nga perte ka mo kung hilanat lang ni Uro, ginakumbulsyon ako. Siyempre, pila na gid. Oo. Amak mo Action Bright at paglibot-libot, lain-lain man mo depende kada brand. Pero sa aton paglibot-libot, may ara so far ang nakita ang pinakamahal ang ang gasolina 76. Action Eden. Action Bright. Dito lang guro paglawagon ang gasoline station kay basi bla mambasan dito tong patugong kay may mahal to. Oh, sige ha. Oo, pares sa isa ka gasoline station kabalo ka na nako ng pinakamahal. Ang ilang fuel save diesel 78. Wala ka. Ang V-Power diesel 82. Uy. Ang fuel save nga gasolina 76. Nagbaliskad, no? Nagbalik ka. Lumambal guro, mabiyahe na lang sila pribado ng salakyan kaysa mga di pasayro. Ay di 13 daan ginsaka sang diesel. 8 pesos ang iya ka gasolina. Aha. Di amo na sa iban nga presyo, may ara yang diesel 74, may ara man sa gasolina 72. Ang iban Action Bray nagpatuman alas 12 kay ginas tungang gabi, ang iban alas 6 nga aga, ang iban karon pagidya ala 1:30 sang hapon. Okay. Pero may ara kita nakita nga gasolinahan diri sa syudad sang Bacolod nga do halos katunga lang niya sang oil price hike dapat nga ipasaka subong adlaw ang ila ipasaka. Kaya wala ko kabalo kun kasi hindi sila gurong membro ni sang ng organisasyon. Kaya nga daw sila lang ya ang gasolinahan nga tunga lang ya halos ang ipasaka. Imbes nga 13 pesos sabi 6 pesos lang nga ni ilaya. Pero kay nasa explanation to na Councilor Attorney Archie Baribar, why gina kuno paglapas Action Eden kay prerogative ni anilaya kay ila niya business mo. Oo. Mayo na Action Guy kay at least may dangatan na nga to sini nga mga ka-aksyon nga gusto magpagasolina sang medyo tipid-tipid man galing kay dudut ang amo na nga gasolinahan duha lang man na di ang kwan bala mo ang branch nila makon mo butang ta na sa alihis ng isa Action Bray mo. Kung gabiyahe ruta ka bata makadto ka gid sa alihis para diba no do ka mo lamang yapon press ni sa ato na interview ng driver kay Manong Benji nagambal siya nga nagakuha na sila kabudlay git sang sitwasyon kay halos alas 7 sang aga umpisa na sila biyahe hasta na alas 9 sang gabi swertihan na Action Buy nga makapuli sila 400 pesos sa ila siningang pamilya kay ang boundary daan 700 pa. Nagligad to 800 ang budget nila sa 13 ka round trip nga ginapatigayon niya bata nga ni ruta home site nga ruta subong hambalya basi makabudget sila 1,000 gid para makapatigayon sang ila sining ruta kag hambalya pa daan bungol ko ng gobyerno ang hambalya kagati gapangabay man siya bala sa paghangop man sa mga pasahero kaya ang iba nagareklamo pa kuno nga sukton gid sang 10 ka piso subong ang plite nga regular gid kaya iban kuno kulangan pakis kay wala ambyo mga amo na nga mga sitwasyon sa mga senaryo. Action Bright. Atong ginmuno mo bala nga bungol ang gobyerno, actually ang gobyerno hindi na bungol
Gapabungol-bungol lang budlay ning bungo hindi bungol nga magpabungol-bungol mo. Oo, amo na to ng budlay mo mas gapabungol-bungol, okay na nang bungol kay ti hindi Bungol yun mo lang gid. kay bungol mo. Ang gapabungol-bungol yun dumaugtas ka lang ma-high blood ka. Pero Oh. na-interview ta kagina Action Bry si Manong Benji aring bala pamatian naton ang kabayan sa iya sini nga pagpahayag. Sa subong sir, kapila ka naka-trip? Isa pa lang ni ka-trip, ang presyo sa krudo, 74, sa siya 77. Oh. Te ang plite, reklamo pa kanina pasahero sukton sang plite nga eksakto nga plite yan. Pila ang inyo nga boundary subong nga ni sir? 700. Di wala ginagi panubuan man inyo nga ano. Te kaya siyang una 900 naman na boundary pag pandemic yung panubuhan sing 700. Oh. Pila subong manep no sir mapuling mo? Isang sa subong yan, ayaw ka na ka 400, 300. Pulay mo na na. Salamat ka na lang sina. Pero pila na ka oras ka biyahe? Hasta na mag alas 9 sa gabi ya. Halin alas ano sang aga sir? Mga 7 or 8 na muna. Basta na alas 9. Sige nga biyahe. Oo, kaon na po way. Sa isa ka adlaw sir kapila ka makapa 13 na katiyog. 13 ka tiyon. Kapila ka magpa-gas up. Bali ang budget ko sang 61 ang krudo 800. Oh. Kasi po mga gastos kami ng mga 1,000 sa krudo pa lang na. Nate, amo to Action Bry, Sus grabe, do halos wala na ni guro ka pa huway ni aton sini nga jeepney drivers nga magsigi biyahe, wala na ni sila oras nga mag pulo patawhay. Gusto gina nila nga maglibot Action Eden. Kani problema kung kaysa kung sagi kalibot sige kaon ang tughong mo, wala pa sa hero. Oh. Oo, kay may Oh. harap man daan Action Bry mo may mga ginatawag man nga peak hours pa rin. Ako aga, ti gapadulong tanan sa trabaho, ti sulit ay mga biyahe kay may gasakay nga pasahero pero butang ta mga pag-umpisa na last 10 hasta ugto abi dira na lang liwat ka pasahero kay ti magwa ang empleyado manyaga makadto sa diin. Gamay Pero gid. kung mga last 10 tunga na balasang adlaw kag sa hapon abi mga last 2 alas 3 tiga pahuway mo ng tanan. Ti wala gid sila sang pasahero. Grabe. Ti Anyways, that's why nga iban ga paugat bala nga ginatawag ti gaugtas mo ng pasahero kay kung gadali sila kag kumuga paugat ang driver ati may linaway. May linaway ang gwa nila Action Bry. pag tanan kita way gid pasingadtuan mag-inamos sini. Action Eden sige. Kay Cinema Tinion try naton nabuton si Congressman Zarate ano nagpakig-angot sa aton. Action Eden salamat ged. Balita rin sa patrol, ang ka-action ni Action Iderabo sa mga ka-action, ning kaman sa Pinas, labutan ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita na sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Patrol Reports Hotline. Swerte nga balita na Action Eden to ka inablang mamati ka lang sa ambal to 77, 78. Oo, sobra 70 ang gasolina bo nag-inano na ni. Action Hotline. Grabe ini nga epekto sa aton tanan-tanan ano. Anyways, check naton ini kung ano na ni ang sitwasyon dito sa Kongreso sa Cinema Tinion, no? Kay pagintindi ko naka-recess sila subong mo halin sang Pebrero tapos mabalik sila Marso 23 pa kundi ko magsala mga ka-aksyon ano. Action Hotline. Pero check nato ano ba lang ginios-gios dito karon sa Congress regarding sini. We have on the line mga ka-aksyon ari sa aton sini nga linya si Bayan Muna Representative si Attorney si Sir Carlos Isagani Sarati mga ka-aksyon ano. Online sa hotline. Kung may agad ra mo, welcome sa Action Radio Bacolod, Action Brian Morden. May aga sa imo Action Brian kag may aga man dira sa mga Pasimanwata sa Bacolod kag sa bilog nga Isla ng Negros. Aha, salamat gid sa time. Kabalo ko medyo masako ka sir pero sir mangkot lang kami diri subong sa amon sa Bacolod. I am pretty sure may mga driver na ding nag-untat biyahe pero hindi rally kundi untat lang anay kiti problema gid sa inog tughong bla grabe ka mahal 78 subong diesel namon di sir. Tapos ang amon sining gas naman niya ara sa mga 74. Pero may mga gasoline station diri nga wala nagpatuman sang fully 13 pesos kundi half gid lamang sang 100% abi. Pero sir, kumusta na ni ang naka-regular special session sa ginahangyo tong emergency abi with Presidente Duterte? Amo na ang panawag naton karon Action Brian.
alam mo, naka-request ang Congress, no? Ang Congress, bisa ano pang himuon sa Congress sa pagpasang alam mo, sa committee level, may ginaduso kami nga mga proposed nga mga measures or layi, hindi wala sing silbi kung wala isang special session, no? So, 2 weeks ago pa, or in fact, early this mga February pa, action, Brian. Kami sa bayan muna, nakita na naman ng trend, do, even before ining giyera sang Russia kag Ukraine na gapasaka gidya ang presyo sang petrolyo. Correct. So, amo tong siling namon, dapat sa panahon na gid nga magpa-special session kay para ma-approve sang Congress ang nakapending na proposed nga layi, House Bill number 10488, no? Approve na namon iniya Action Brian for second reading. November 15 pa, no? So November 15 approve na namon ini, but instead of approving for third reading para maipadala na ini sa Senado, naglabi ning economic managers ni President Duterte, siling nila hindi na lang naton pag-isuspend. Kay at that time, ma-remember ko, 30 times na nga nagtaas ang presyo ng petrolyo. No? So, ang siling nila Action Brian, mahatag na lang kaming pantawid pasada, subsidy sa mga drivers. So, ang leadership ng Congress, and hindi man ang ginasingil natin ng leadership pati sa economic manager. So, wala na mo in-approve on third reading. But ang ginasiling nila nga pantawid pasada, that's 2.5 billion. Hasta karon na Action Brian, wala pa nila inaiyaga puligin panghatag, no? So, grabe gidya ka manhid, no? Kalos ining Duterte administration, especially the economic managers. Tapos karon last Monday, no, a week ago, nag-meeting on joint committees, 4 committees in action, Brian, no? Ways and Means, Transportation, Energy, Economic Affairs, no? Kay gintakil namon ining problem kay last week 10 times na nagtaas ang presyo. At that time, $110 per barrel na ang petroleum products sa world market. So in that meeting, na-revisit namon na may pending pagali, no? So last week nagpalaga na kami nga magpa-special session na. Pero ang responde naman sa Malacanang, hindi lang, dublihon ta lang ang pantawid pasada. Yes, correct. No, himuon ta na 5 billion. 1 week after hasta karon, no, mapamatian ta ang mga drivers, wala pa gyapon nila madawat, madamo pang wala kadawat. Especially ang mga tricycle drivers, no? Kay ina ang madamo sa bilog nga Pilipinas. Hindi may mga madamo ang jeep, mga 200,000 ina. Pero ang mga tricycle drivers siguro 500,000 ina sila all over the country. Wala pa bisan piso, bisan centavos nga nadawat ang mga tricycle drivers naton. And amo na nga ginaduso naton Action Brian ang suspension ng excise tax. Kasi bisan sing ganon mo tagaan mo 6,000 ang tricycle driver, no? Pero hasta saan ulang makaabot ang 6,000. Pero kung isuspend mo ang excise tax ng petroleum products, no? Kay dala inisya sang train in 2018. Pag isuspinde mo ang proposal namon 6 months, immediately, for example, sa diesel, ang mawala sa iya is daw 6 pesos. No? Sa LPG, siguro 3 to 4 pesos. Sa kerosene, subong man sina. Sa gasolina, kay dati na ina nga may excise tax, pero mabuhinan gihapon siguro mga 4 pesos ang mawala sa iya. So, every liter may benepisyo sa driver kag may benepisyo man ina sa mga consumers, no? Kaya hindi na magtaas ang presyo katama sa petroleum product. So mas immediate ang effect kag mas damo ang makinabang kung isuspend nato ng excise tax. Kaysa ining gintawag lang nila nga pantawid pasada, welcome man ina, but very limited lang ang makadawat sina kag hasta karon wala pa gani na dawat. Kaya ang problema daw nila, paano ang procedure sa pagka-download sila, kaya ang mga tricycle drivers, under daw ina sa Department of Interior and Local Government, sa LGUs, hindi ina under sa LTFRB. So, madamo sa mga bureaucratic red tapes, mga ilagi na rin. Pero ang aton niya mga driver, no, ang mga consumers naton niya, dahan-dahan na nga
grabe lang ilang na-experience sa Action Brian. So meaning, based on your statement, subong sir, ang senaryo suda nga ining suspension do malabo gid inigili nga matabo gid sir, prangkang istorya. Well, I'm still optimistic, no? Sa napakita karon na responses ng aton nga mga kasimanwa, no, all over the country, no? May mga spontaneous na protesta, may mga nagabusina, may nagauntat pasada. Pag ang ekonomiya nagidya ang maapektuhan na Action Brian, no? Bisan ka patulog-tulog pa ining Duterte administration, mabugtaw ina sila. Especially nga maningil lang aton katawan, no? Kung hindi mo i-suspend ang excise tax, maglabot ina. For example, to 100 a liter, 100 pesos a liter, wala na. Patay na ang ekonomiya mo sina. Hindi na magpadalagan ang mga public transport. Paano mo karon ibiyahe ang mga harvest halin sa uma, no? Kag madamo, paano magkadto sa opisina karon ginaabrihan na nila ang ekonomiya, ginapa-back to work na ang mga empleyado. Paano magkadto abi ang aton mga empleyado? So, grabe ang iyang economic effects ini, no? In fact, it may result to hyperinflation, no? Grabe, ang subong sini nga grabe kataas. Tapos wala sino ba lang nakabalo kung mauntat na inang giyera sa Ukraine kag Russia? Why pa, no? In fact, hindi lang kitang apektado sini, even ng US nagtaas man ang presyo sa petroleum nila, even Australia. And in Australia, for example, gina-consider nila ang suspension of excise taxes. So, why there is no reason, wala sing rason na diriya sa aton hindi naton i-considera ina. Matuod yan. Naginasimbing nila kung i-suspend daw ang collection sa excise taxes, makulangan niya ang income, no? Ang revenue na kolektahon sa gobyerno. That is partially true. Pero milyon-milyon ang hintuhaan sang income kag magamit ina sang aton mga milyon-milyon nga mga kasimanwa kaya hindi man nila ina pag itago sa balay nila ang kung may ara sila gamay nga kwarta dira igasto nila ina ibakal sang pagkaon kag ano pa mga basic necessities. So ang aton ekonomiya nagatiyok gihapon, no? So ang sakripisyo sang gobyerno ang ano sila niya, ang equivalent na sila, ang aton mga katawhan, may ara sila gastuson, no? Kaysa hindi mo pag-suspend ang excise tax, wala na sing gastuson ng aton mga katawhan kaya wala na sila mabakal. Kaya sobra kataas ang presyo. So, amo na ang abot naton sa mga economic managers, no? Ang problema abi sa ila Action Brian, kag kung ang mahangyo sa ila ang mga manggaranon ng mga negosyante, halimbawa, kung ginratsada nila ang pagpasa sang layi, no, nga pababaan ng income tax ng mga big corporations, sugot sila dayon, no? Ang nawala sa to, bilyon-bilyon man, no? Ginprotestahan namon to, kay siling namon, dapat gani patasan ang tax ng mga big corporations, no? Pero, ginratsada nila ang pagpasa. Ang nawala sa to sa aton na revenue collection, bilyon-bilyon man. Pero ini karon nga ang apektado na milyon-milyon sang aton mga pobre nga mga kasimanwa, daw gatulog-tulog lang bala sila, no? Mapaasa sila sa imo, mapromise sila, umahatag kami pantawid pasada, November pa ina, Marso na karon, no? Hasta karon wala pa ina nila puli maihatag ang aton mga tricycle drivers, gani bisan piso wala pa sila ang gyapon na dawat karon. So ang natabo karon Action Brian ara gid righteous indignation, no? Since yesterday before kasi karon ang implementation ng 13 pesos per liter, no? Damo na nga mga aksyon, no? Spontaneous, no, all over the country, no? Kag hindi ini mapigilan, no, sang Duterte administration, especially na we are going into this very crucial election. Maningil gid ang aton mga katawhan, Action Brian. Sige, hulat-hulaton na attorney, congressman, ano, kay diri sa aton grabing epekto diri, I mean diri sa Bacolod kag Negros Occidental, sa na-mention ko gani while ago before sa imo, siling ko nga mahambal sila subsidy for the public drivers only. How about sa mga private nga hindi man na iya manggaranon gid ang ibanda nga may mga personal nga mga salakyan for necessity, sir?
wala man ni sila Tama. isubsidy. Councilor, congressman, ano? Tama. Amo na nga ang tama gid nga proposal suspension sang excise tax. Aha. Para public ka man, private ka man, no, imol tanan niya maka benefit, no. Tapos hindi tanan ang ginapasuspend nato, no. Contrary to the statement of the economic manager, selected lang na Yes. items, no. Diesel, gasoline, LPG, and kerosene. Aha. No? All the others, pwede nila kolektahon na excise tax sila sang iban pa. Ini lang apat nga sensitive nga product. Tapos ang aton nga ayo 6 months lang, no? 6 months na suspension hasta nga magbalik to $80 per barrel level ang presyuhan sa world market, no? So, ang suspend karon Action Brian, no? After 1 week nagbalik na sa $80. So, hindi na kinanglan nga ubuso ng 6 months. They can easily go back, i-impose nila ang excise tax liwat. Yes. So, I think that is a very reasonable demand sang aton nga Action Brian, no? Yes. Tama ka, even ang mga private they are also by this rising cost ng petroleum products. Aha. So, sir, asa nung balik nyo gadi? Kay pangintindi, kasubong naka-adjourn ka mo, naka-recess ka mo. So, pagbalik nyo, wagin man sang, wagin tsansa ng special session, kay pangintindi ko, dapat 15 today, to wagin matigayon. So, pagbalik nyo, amo ning una nyo dayon, sir, italakay dira, kagano ayhan posible sini? Well, tama, Sen Brian. Pero ako bisan 15 na karon hindi pa kayo mag-untat nga ipanawagan ng special session. Aha. Kaya ang balik namon niya sa May 23 pa. Aha. No? Dugay pa May 23. That's more than 50 days. By that time, patay na ang aton nga mga kasimanwa. Damo na ang wala sing trabaho. Damo na ang wala nagapasada. No? So, hindi naton dapat hulaton pa. Siling gani isang iban. Aanhin mo pa ang damo kung wala patay na ang kabayo. No? I-stand correct ko lang galingon ko, May 23 is not March 23, no? Hindi, May 23 pa Action Brian. After Dugay election. pa Oo. So after election na, by that time may siguro proclaim na new administration. So amo gid ni ang challenge sa Duterte administration, instead of ang si President Duterte ning nagligad nga mga adlaw, ang iya ginakabisihan sige ka pang red tagging, no? Kay madamo nag-attend sa rally ni Vice President Lenis ang iban-iban nga mga banwa. Nagapankok sila sang ano-ano nga mga istorya, conspiracy. Ang dapat asikasuhon niya, inigid yung problema naton nga nagataas ang presyo sa petrolyo tapos wala pa kita yan nakabangon because of the impact ng COVID-19 pandemic sa aton na ekonomiya. No? So, amo na nga hindi kita yan mag-untat sa panawagan nga dapat magpatawag sa special session pag i-certify as urgent ang bill number 10488, no, nga nagapanawagan na i-suspend ang excise taxes sa petrol products. Sige. With that, Attorney Kong, salamat gid sa mga time, serbisyo diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Mabuhay ka, sir. God bless. Mabuhay man, kadamo salamat, Sir Brian. Good morning. Action Hotline. Si Bayan Muna Representative Makaksyon, party lista, si Attorney Carlos Isagani Zarate, no? May 23, no? Kalayo after election pa. Iti daw ay ginamdahom ng special session nga ini. Kay suno sa Malacanang masubsidy lang kita 5 billion. In fact, 2.5 lang na, 2.5 billion. Pero sa ginaduso nga suspension, gindungaga nila another 2.5 to make it 5 billion kaduha nga two tranches ini, first and second. Tigaling subong way nagsaka ng 13 pesos pero way pagapon maka-avail ning aton nga mga driver. Kag take note hindi niya kwarta nga mabaton sa mga driver kundi daw cash card ang tawag sini. Patughong ka sa gasoline station kag dira na ginabuhin. Hindi niya personal nga magkadto sa imo ang naga-blue-blue o kon 500 da. Masubo nga istorya sang Pilipinas last 9:26. Action Hotline 2006 Going WD for Best Public Affairs Program for Radio. May aga kay Vincent Coralde. Good morning, idol. Pa-shout out Vladimir Putin. Gapamati, gid sa subong. Parte ba? Upod ka mo na, sir. Si Inday Jean lang da. Mayong aga. Si Heidi Hambal Jackson. Bri, good morning.
May I say this, puro lang ta thinking of, naglumpat siya. The driver situation, pero wala gid nila gina-mention kung paano masolusyonan ang isa ka naga-sip-sip sang kinabudlayan sa mga drivers. Inang mga barkers, nga dako pa ang kita sa mga drivers, laway lang kag paisog-isog ang kapital. Thank you for this, Madam Heidi, pero dugay ko na ginatakol di. Diri sa Bacolod, daw ay gini matagaan seryoso nga solusyon mo ang mga barkers ta. Ulo ay man tani sila kay gapangabuhi man pero kung kaisa daw sobra na bla. Pareho sa akon, I have my own personal car, ano? So mapark ko, gapangita ka parkingan, no one nga mag-help sa akon nga makapark. So ginhimo ko mangita gi ko parkingan. So sa nakaparking nako, hindi lakat ko. Pagbalik ko, bodamo na ang nakakita sa imo kay magwa ka na. So nagasinggita ni sila. So hindi ka man pwede nga hindi ka maghatag kay base hindi ka nakabalik da or ka magbalik ka pat ina nilang salakyan mo pangkuritan pa nila. I'm sorry to the bikers nga mga mabuot. Pero pangkuritan pa na nila. That's the sad reality diri sa Bacolod. Si Bimboy Royap, Action Brian Mang Aga, ginatamyaw ko na pamilya ko sa Barangay 26, Garganira family, sila ni Mamang Susan, Utol, Corrects ng Irene, Tudhong, or Tudyong, kag Shina. Homa Lumina, good morning, Araman. Limwell Ma, Action Brian, nga kadasig magsaka, kadugay magdaog. Ay, sus ko, daway nagintas na lauman, gidya, sir. Balda, gita da. Marilo Travilla Katinoy Araman, April Banaag, more power and God bless. Salamat. Jose Mongcal Torilla sa Binalbagan, thank you, good. Si Yodge Nolerd Araman, thank you, good. Sige, balik ko dugay-dugaya, last 9:28. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maid-id sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mangin may The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kang mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga Action Hotline. Why na kita oras sa aton nga pagpangalagad mayong aga kay Vicente Corralde. Thank you gid. Standby karon na sa iban pa nga pagpangalagad sang Aksyon Radyo Bacolod. Dungagan tang istoryata karon sa Action Firing Line sa gabi. Action Hotline. Sa ngalan sa regular nga anchorman, Action Art Tayhupon ini sa Action Brian Morden nagapasalamat gid mga kaaksyon din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night o good morning. God bless.